Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on THEVAX. Number one, wala man ang vaccine nag-alter sang DNA or sa cell, no? Wala sang effect ang vaccine nga pareho sina in the very first place, no? Ang iya lang, ang different vaccines naton naka-gear lang sa once nga magsulod siya sa aton nga lawas, makilala sang body naton ang certain nga virus sa iya ayhan nga part sang iya nga sa part sang virus mismo nga particle, no? Makilala siya sang body naton agud nga maka-develop ang aton nga lawas sang ginatawag nga antibody to fight against magsulod na ang tuod nga infection sa aton nga lawas. Amo lagi na iya ang ginahimo sang vaccine. Pero to say nga gina-change niya ang DNA or gina-alter sa cell, I really don't think nga amo ina ang action actually sang aton nga mga vaccines. So there is no such thing as ma-alter niya pati ang sa baby, no? Because hindi na amo ang action nga matutuod sang vaccine. So it has nothing to do with changes in the cells. It has only something to do with how ang virus makasulod sa lawas naton, ang mga vaccine gin-design nga makilala sang lawas naton ang part sa mga virus nga ina para nga once magsulod na sila sa lawas naton, naka-develop na ang aton nga bodies, ang ginatawag nga antibodies, agud nga maka-fight kita against sa virus o kung sa particular nga kontra nga magsulod sa lawas. Amo na iya ang gin-design sang vaccine, no? So there are different kinds of vaccine. May ara kita nga ginatawag nga mga vaccine nga patay na sila ya, no? Nga ginagamit lang sila para nga kung makasulod sila sa lawas naton, hindi sila maka-cause ng infection, pero kung makita sila sang aton nga body, no, maka-develop ang body naton sang antibody against sini. May mga ginatawag kita nga antigen. Antigen nga halin sa mga viruses or mga microorganism nga nagasulod sa aton nga lawas, kag ina nga antigen amo na siya ang sulod sa lawas naton nga once hindi pa nakilala sang body naton, hindi pa siya maka-develop sang antibody nga maka-fight against them, amo na ang nagamasakit kita, no? So once nga nakasulod na ina sa body naton kag ma-identify ina sang aton nga lawas, kag maka-develop na siya kung paano awayon, no? Ina ang kontra nga nagasulod sa lawas naton, so may paara ng aton nga lawas nga ikinaiya sa pag-fight against sa sina nga kontra. Amo ina iya ang role sang vaccine.